sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:04. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by Tiki Tiki. Yan ang tatak, Tiki Tiki. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalawan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:06 na sa aton sini nga pagpangalagad. Maayong gabi syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Bugos nga kalibutan. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sige, check na to lakat sang panahon pero do lang alang aton sini nga linya. Way kaso ano, pero nasunaran ta naman palibot naton. Matulot tawhay kay na do nagdulom-dulom siya may pagtupa sang mahinay nga ulan. Pero given naman ari kita sa maulanon nga panahon. Sa gyapon ang aton pagpahanumdom sa mga utod naton, perti ka uso sa mga action hands ang lumos-lumos, no? Ginunahan nanto sa Barangay Mandalagan tong 3 bla ka mga kabataan nga nagkalamatay sang lumos. Dito sa may area sang Sagay, may nalumos man to. Hasta subong way pagani makilala gyapon to basta may nadulaan dabla himata way puli sinyuda. Sa syudad sang Sagay may ara to sang nalumos nga wala nakilala. Sa syudad naman sang Himamaylan, may 7 ka tuig nga bata nga lalaki nga nalumos man kahapon, no? Patay man. Ano nga sitwasyon ito sang kilat kahapon diri sa Bacolod may inigo nga isa ka puno sang kahoy ati nga kurit Rosdak ang pila ka porsyon sang kahoy. Anyways, ang aton pagpahanumdom sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:07 na sa aton sini nga pagpangalagad. Medyo ginakulabos kita sang panahon ng aton sini pangamuyo. Payway talang anay baya sa aton sini nga kwan may mismo live diri. Pero ako na lang mismo nagapangayo gid sang tabang sa gihapon sa aton sini mahal nga Ginoo, no? Nga buligan kita sa pagpauntat na pagdula na sining COVID-19. Buligan ang mga frontliners naton, buligan ang mga naga-suffer subong sining COVID-19 kag ipalayo kita sa anuman nga sayosang balatian, O Lord. La City Ucho. Anyway, saga subong adlaw yari kita sa Lunes, Hulyo 20 na kita 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page. Pagya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-2255017. Kag sa mga viewers naton kadto lang sa comment section, ibili ang inyong mensahe kay basahon ta sa malambutan gid lang ang hindi pasensya gid.
Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal o kon naga linagumba nga balita sa lokal kag national sa aton sini nga pagpangalagad. Karon dugay-dugay may ara kita sang interviewhon nga isa ka amay sang 18 anyos nga napatay sa hospital. Nagareklamo sila, no? Sila mismo magareklamo kay ang ila anak nga napatay, ginhambalan sila sang doktor nga napatay may pagsuspitso. Take note, suspitso pagid lamang nga ini ang may ara sang COVID-19. Ti ang amay kag ang iloy naga-insister nga hindi gidya COVID-19 na napatyan sang bata nila kay nagapati sila nga napatay ini sang susyo sang iya sininga unto mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Karon kay pa-explicar ta sa iya makalulu oy manay kayo way na sila kakita pa sa bangkay sang anak nila kay ti according sa ila initial namon nga tag istorya na kay na nga i-cremate na ang bangkay sang bata nila tigalalain sila kay way man ambal nila hindi ya COVID-19 pa chance bata ko. Promo ng findings ng doktor nga basi pa lang, no? Posible pa lang. I-check na ton bikaron eh. Sa iban nga balita makaksyon sa ton siri nga pagpangalagad, grabe man ni natabo action El Reyno nga pagpatay sang mag-amay sa banwa sang Binalbagan kahapon. Kay ang motibo nga nakalap sang kapulisan sang Binalbagan bangod gid lamang sang ginaligar nga ang ining mga nagkalamatay nga mag-amay ilabi na gid ining amay ang senior kay mag senior junior ni mo pinangluthang ni patay kahapon ang inatudlo diri nga amo ang sa likod sang pagpanghiwit sang amay man sining mga suspitsado. Aksyon Firing Line. Kaya naghabok ko ng tiyan bala sang ila amay tigindudahan nila nga ining ginpatay nila kahapon ginpahiwitan amay nila di pinangluthang nilang mag-amay puro ginpatayo hiwit ang ginalantaw diri nga motibo. I-check na rin karon kag karon dugay-dugay may interview man kita makaksyon sumaka gidiri sa Aksyon Radio sini nga gabi ho. Ang madumduman nyo last Friday na interview naton may gabi lang sa taga Barangay 35 no. Syudad sa Bacolod. Sang Sabado sang Biyernes ang gabi na interview ta ang kapitan si Kapitan Robin James Miranda sa Barangay 35. Pagka Sabado sang gabi, sumaka ding tatlo ka mga tagreklamo, no? Tatlo ka mga tagreklamo. Sabat nila kung ano man ang mga aligasyon ni Barangay Kapitan. May gin-mention tong tatlo nga kunuhay ang lolo ni Barangay Kapitan nga si Cesar Magbanwa Sr. Nakabaton sang 6,000 pesos sang sak. Pagkatapos, may GSIS nga pensyon ginabaton, which is kung subayon ta ang guidelines, hindi pwede. Kag ining si Lolo Cesar Magbanwa, nagaedad na sang 77 anyos, nalaki pa sa pagpasaka sang kaso, ho? Nga ginpasaka sang Criminal Investigation and Detection Group mga kaksyon. Ang bata niya nga babayi, sumaka, diri sini nga gabi, ho? Kag nag-ayo nga kung pwede makapa-interview man kay sabton niya kag klarohon kung sino gid bala ang nakabaton sang 6,000 ang amaya gid bala o kung base may iban nga tao nga Cesar Magbanwa dira sa Barangay 35 yatis ning sapsap ni purti na kadamo nagkala disgrasya sining nga inaway mo. Aksyon Firing Line. Ipaklaro tara karona, taga Barangay 35, monitor lang kamo da para at least may ideya kamo kay duway na untat ang kinamugay da sang mga barangay pisyalis da kag mga residente nga ibanda. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa ton sini nga pagpangalagad sa mga gabi, direkta kita oy ari kon tani namian man kun magtakol ng issue mo. Kaya try ko lang bikaron ko malambot ko gid ni. Kabalo ka diri sa Bacolod, gina-check ko action an kung may nagkaladakpan na di sa face mask, may aran action an.
dolaban curfew, no? Kay kabalo ka, kung sundon tagid ang layi sang dinakpanay nga ginatawag, hindi mo madala ang isa ka tawo sa police station nga aristohon mo siya nga wala siya sang warrant of arrest. And most likely, kung ang imo nga kaso dira o kung naglubag ka man lang niya sa ordinance nga wala ka nasuksok sang face mask, hindi gali pwede aksyonan nga dalon mo siya sa police station kay hindi crime ang iya kaso. Hindi kriminalidad. Kundi ara lang siya na include sa ginatawag nga health emergency, health protocol. So hindi pwede ganoyon ni police ang wala naka-face mask sa police station. And kung pwede lang, si police nga nagadakop or nagadakop, nakakita sang wala sang face mask, may bit-bit sila dapat aksyonan nga citation ticket. Kag hatagan nila dayon nga bayad ka sa nga mo nga kantidad. Tapos hindi ka na maglagaw, wala ka face mask, puli na to sa inyo. Hindi gali pwede aksyonan. According sa abogado nga na istorya ko, hindi siya pwede gali dalon sa police station kay wala siya sa may na-committer nga crime. At least naintindihan na to, no? Pero, kuhan pa na, gamay pa na nga porsyento, no? Padalman ta na kay para kaluluoy man sang ibantod nga nagatiner 10 to 12 hours or pila ka oras sa mga police stations. Even though nga way manis lagin sulod sa may custodial facility, pero tinablang time nila nga ara da sila na namukan sila na tunugan sila iban way guro atop dira kung anong nga sitwasyon sa ila, hindi comfortable sa ila sila nga pagtulog-tulog kay tina way sila face mask, makorek naton as early as possible, ano? Action firing line. Sige, patistingan ko na karona kung malambot ta ini, kung hindi man ti pabasan ta no? At least may initial kita. Ang ginambal ko ni base ni sa istorya ta nga abogado, mga kaksyon. Okay, sa Bacolod nga balita, ang sagoniyang panglungsod, no? Sang Bacolod, wala gid sang may nabaton nga sabat gikan sa National IATF angot sa sa aprobado nga resolusyon nga tugutan ang maghimata nga mag-angkasanay sa motorsiklo. Tis pagkadamo, madisubong sa nag-angkasanay sa motor di. Sa Hulyo 26 gani, ipatuma na sang hugot ang may barrier nga motorsiklo nga nag-angkasanay. Hindi ka na pwede ka pangkas dakon wala ka sang barrier kay dakpon timo ya. Syudad kag DepEd sa Bacolod padayon ang preparasyon para sa blended learning apisar nga may ginpirmahan si Duterte sang lahi nga pwede ma-adjust ang school calendar sa tion sang state of emergency, no? Preparahan lang yapon na. Sa probinsya nga mga balita makaksyon, mga nagahulat resulta sang swab test sa malawig nga tion, ipariswab kag pagwaon ang resulta makaligad ang isa ka adlaw. Okay, yung ibang kaluluoy tad, no? Pagkatapos negative ka, nakatiner ka na mga 20 diya, sobra pa ibang binulan, wag yapon ka pulis na negative ka. Pero okay na malang na. Importante nga sure gid lang ati negative ka. Sang makapuli ka, patapos positive ka, nadalahig pang pamilya mo. Action firing line. Sige, balikan ko ni karon ang mga balita lokal maka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Speaking of dinakpanay kag kwan, hambal diri sa balita sa national mga ka-aksyon. Si DILG, iya Undersecretary nga si Martin Dinio, nagpalayag nga dapat mga ka-aksyon ang mga utod naton nga mga naga-home quarantine. Sa wayon gid sang husto kag hindi dapat sila magguwa-guwa kag magkutso-kutso. Hambal ni Dinio, masobra na 4 ka bulan ining COVID-19 pero kadamo gyapon sang tig-a bagol kag way gid nagapamati sang health protocol kag pagsulundan sang gobyerno para kuntani sa aton sini kaayuhan. Action firing line. Actually, suno kay Dinyo siya ipadayon taning shame campaign. Ti magambal kita nga shame campaign, pakahuyan ka pakahuyan ka, kahuluya sa imo, way kagapati, daw mo sila, ti daw kalaway man pating pamilya mo madalasa da. Tibot silingon ni Dinyo diri, kung ikaw isa ka LSI, ikaw isa ka A4, A4, or OFW, kung may ara sa mga health protocols, mga mandatory, dira nga i-home quarantine ka, whatsoever, dira,
please sundon ta. Kag may dako nga papel direksyonan ang imo nga mga barangay officials nga magpangsaway sa ila. Hindi kay patulog-tulog lang kita. Sige, sa iban nga balita sa nasyonal, ang klase ni Black, kaya pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 1480, no? Ini ginamiendahan na rin sa Republic Act 7797 sa pag-reskid iya sang schedule sa pagbukas ng klase mga kaaksyon sa panahon nga kaangay sini nga may emerhensya. Pwede mapaliwat-liwat sang DepEd. Kay kon basihan naton ang layis ang Pilipinas sa pagbukas ng klase dapat halin sa Lunes nga adlaw sang Hulyo hasta sa katapusan sang Agosto makabukas gisa dapat sang klase iya. Pero subong may ginpirmahan nga may ginamyenda ang aton sini nga Kongreso, ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga pwede na maliwat-liwat ang schedule iya sang kalendar sang pagbukas ng klase ilabi na gid kon may ara sang emerhensya kaangay sini mga kaaksyon. Tigin pasalamatan man sang DepEd. Action Firing Line. Okay, DepEdan, amoning na pilitan sila nga magbukas Agosto 24 sini nga tuig. Bangod nga ti may ara sang layi nga dapat sundon, di pwede malubag ini. Pero subong kay ti may ginpirmahan nga ginamyenda na, ti way ta kabalo kon mabukas gibla sa 24 o kon duso naman nila nga next month naman anong sitwasyon, ti at least may pilian sila kon din sila dapit. Action Firing Line. Sadya man ang istorya action-an sa kuana sa pagkapatay ni JB San Sebastian ni anong tawag ni JB Nino Sebastian nga napatay sa COVID-19 didto iya sa prisuhan mismo nagligad nga o kon kahapon nga adlaw nagwa ining report 40 anyos na ning edad niya gali ni JB Nino Sebastian. So ang autopsy tigin tapos naman hindi siya naga-suffer sang balatian mga kaaksyon. So ang nga result sang pulisan sang hospital nga ining si Sebastian ang napatay bangod iya sa COVID-19 mga kaaksyon. Kwerte kumadumduman nyo si Sebastian, amo ni siya ang nagtag sa kay Senador Lila de Lima nga napriso na subong ngigintudlo niya nga amo ang isa sa mga nagaproteher sang illegal nga droga, illegal drug operations sa sulod iya sang New Bilibid Prison mga kaaksyon. Action Firing Line. Amo ni si JB San Sebastian sa nagligad nga October 26, amo ning ginpagwaya 2016. Porte man ni si Sebastian mo. Kag si Sebastian nag-file man ini sang graft and criminal charges sa Department of Justice kontra man kay Senador de Lima, a former Bureau Correction si de Lima, of course, lakip na diri si Ricardo Reiner Cruz, former NBP head Richard, mga kaaksyon, pilido niya ng Schwarzkopf Jr. Kag kadamo pa, nga gin-file ining si Sebastian, bato kay de Lima kag iban pa. That according to Senador de Lima, si Sebastian, na pre-sure gid lamang, amo na nga gin-filean siya kagintag siya sining alleged iya nga protektor si de Lima sang illegal nga droga sa New Bilibid Prison. Tinipatay sa si Sebastian sa COVID-19. Action Firing Line. Star witness ini siya against de Lima and company. Si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, parti ini sa chatcha, bala kundi kasadya niya sang chatcha nga ini, atras abante. Ikaw karon GINN karon. Ang chatcha ko di grabe gini ka sikat sa nagligad nga mga tinuig, Pero subong magkaksyon may ginpalayag diri si Presidente Rodrigo Duterte. Sunod diri sa kay Attorney Harry Roque, si Duterte subong daw wala sa chimpo nga tutukan ining charter change or pagligwat sang Philippine Constitution, pag-amyenda sang Philippine Constitution. Mas unahon ni Presidente Rodrigo Duterte subong amo ang pagtutok sining COVID-19. Action Brian Borden. Action Firing Line. Amo nang maayo gidra nga balita mga kaaksyon kiti sagi kita ni katutok sa aton nga Philippine Constitution man kamay ara man kita sang dapat gid tutukan. Actually kadamo subong sa maginahimo ang aton sini gobyerno Pilipinas
nga hindi man siya dapat nga himuon pa ikumpara sa pagtutok sining COVID-19 sa Asia sa 11 aksyonan kapungsod sa Asia nagapanguna subong ang Pilipinas sa may pinakadamo sang balatian or infected sining COVID-19. Action firing line. Anyway, sige. Muna mga daludalag ko nga balita sa national sa aton sining pagpangalagad sa mga gabi. Unahon ko na lang ni Action An, no? Ari, aligasyon ini, aligasyon ini, unahon tatawag si Tatay Edwin Abe, no? Kuha na siya, GLOBE na siya, ha? Okay, basi sumala kita Black-Ronda Actionan. Unahon tatawag si Tatay Edwin, no? Ini isa ka residente sa Sor nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. A little background sa iya sining reklamo nga ang iya sining nga anak gindala niya sa hospital kay nagbatsyag sa sakit sang unto, no? Mga isa na kuno ka bulan ning ginadala-dala niya. Nga may sakit sa unto ang iya sining nga bata. Nagpagabot bala inimo, no? Pagkatapos ginhilanat, ginubo, naglalain ang pamatsyag, gindala sa ospital, kag napatay. Pag nagsang napatay na, may ginpalayag ang doktor according sa iya sining allegation nga posible. Amo nang gusto klarohon, why ni ginhambal nga positive na gid ha? Posible nga COVID-19 ang ginkamatyan sa sining anak ni Tatay Edwin. Action firing line. Tinaga-insister iya ang mag-asawa nga hindi COVID-19 ang ginkamatyan sang ila anak, kundi susyo sang unto. O galing kiti, hindi man sila doktor, no? Hindi man ni doktor ang mag-asawa, ang amay kag iloy. Kag may ara sang findings ang doktor nga ti posible amo sini ang ilagin kamatyan o kung naging kamatyan rather sang anak nila. Pero silang aton bipasaysayon gid abi, na silang aton pasaysayon ng amay abi kung ano gibala ang natabo sini, no? Paki brief action radio actionan ha, kay basi malipat bala si tatay. Oo, kung isa din naton mabal-ani na mo, no? Okay, sige. Okay, ara na sa aton sining Sir El Rey. Wala taguro apelyido, no? Edwin na butang to, sir, no? Amo na naguro, no? Sige. We have on the line, dali lang kay set up naton. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Tatay Edwin. Tatay Edwin, good evening. May gabi. Tay Edwin, may gabi. Action Brian. Yes, Action Brian ni Taya. Amo ni akong problema dali lang gitay ha. Bali, dali lang gitay ha. Ang imo ngalan gusto ko Tatay Edwin lang ibutang ta. Hindi lang ta magbutang apelyido anay. Oo. Hindi lang ta maglawag sang barangay or purok pero diin ka gani nga banwa kag syudad tay. Di ka gani syudad. Taga di ka gani tay. Syudad lang syudad. Taga diin ka tay. Barangay lang naamon, barangay. Pero diin ang imo barangay, di talang paglawagon imo barangay kay kasensitibo sining imo sining problema mo. Barangay. Hindi ta maglawag sang barangay, diin ka nga banwa, hinubaan ka no? Taga hinubaan. Hindi lang paglawagang barangay tay. Hinubaan ka, taga hinubaan. Taga hinubaan. Yes, so dira lang taas ta ha. Okay, sige. Tay, hindi ta lang paglawagon ang ngalan sang anak mo ha. Edad lang. Wala ta may lawagon nga apelyido. Wala man ngalan, tawgon ta lang ngalan mo sa anak mo si Inday, do babae ni siya no? Si Inday lang. Pilang edad ni Inday gani? 18 anyos, ano? So dalaga pa ni siya? Dalaga. Ano ni siya naka-graduate na ni sa high school or naka-college na ni? Ano? Wala pa ini pa lang atuig mag-grade 12. Mag-grade 12 na ni Tani? No? Okay, sige. Okay, mamangkot na lang ko sa imo tay ha para mas dasig kita. Una, anong natabo sa bata mo may ginpagabutan ni siya unto? Dili ko na mamangkot sa imo.
Hello, tay. Ay, Yung bata mo, gigabutan ni siya unto? gingabutan na sa sir, sang unto. Aha. Di mga 4 daw nga adlaw, nag-infection. Okay. Nagparanakit ang iya bala nga mga tuhod, Mhm. kag iya nga baga. Okay. Nag-jogging ni siya. Mhm. Way ko kabalo, nag-jogging ni siya, sugit sa akong asawa, Aha. muna. Mhm. Nagpahilot, bilang daw na pasmon siya. Nag-jogging siya, nagpalanakit, lawas niya daw, nagkuan siya, abi, nagpalutay, abi, no? Nagpalutay. Nagparutay. Nagpalutay. Okay, tapos? Tapos, amo na to ang nabatyagan niya. Lain niya pamatyag. Pero saan o ni siya tayo nagpagabot? Unto, pila na kabulan ang nakaligad? Sa saan o lang ni? May isa na kabulan ni sir. Ang mga isa na kabulan. Aha. Okay. Tapos? Amo na to, kuan bala siya. Galahin niya pamatyag. Mhm. Ginahilanat siya. Okay. Mhm. Amo lang man na hilanat. Pila na siya kabulan tay or pila ka semana na siya nga daw ginahilana to sa inyo balay? Bago lang man na sa ginhilanat, sir. Okay, bago lang sa ginhilanat. So pag hilanat niya, ang iya mga joints, hindi na mag-bihog lang. Ay, hindi na siya kalakat, lupog na siya. okay, tapos? Mhm. Ginatugnaw na siya, ginatugnawan. Mhm. Okay. Ako na itong kuhan, main, na daw galain ang iya kuhan, may nanugid na siya nga muni, na may kapangaluyag sa iyang engkanto. Uy, okay, tapos? Mhm. Amo na ang iya reaction sa amon. Okay. Ya mama gusto nila ko kwaon, dalon nila ko sa ila karian. Mhm. Aya sa aya na, aya. Mhm. Okay. Na Mhm. tapos ang ambal niya sa amon, may lang gani mama way ko nagtaon kay gisingganan akon nga busog ko. Mhm. Okay. So meaning dogin hagad na to siya sa may kaharian abi sa mga engkanto nga ini. Oo. Oo. Tapos ako ni siya gingkuan di pa Surano. Mhm. Amo napaktan sa Surano nga mo na siya nakasalapay. Nakasalapay. Okay. Oo. Okay, nag-jogging Oo. siya mo, no? Nag-jogging siya? Oo, kay jogging siya. Okay. Mhm. Oo. Mhm. Tapos? Tapos kuan na napaktan na sa Surano. Ang sakit di among gikuan nga padagaan namon. Mhm. Mhm. Way gyapon nadula, kabalik-balik gyapon sa iyang amain. Okay. Pero nagahilanat na nada siya. Wala pa, Way pa. Pero do galain-lain ang iya sininga panghambal na do may ginabatsyag dagin man siya. Way man sa nga lain na batya kamo lang nga kuan siya nga. Mama ga kuan ko gay na sundan ko sang ni engkanto, gusto gito nila kwaon. Uy, okay, tapos? Mhm. Ano natabo da yon? Mhm. Amo na to na daw lain na yung pamatsyag. Dala na guro bugat sa kadlok niya. Na among ipa-check up sa doktor kung ano ginang sakit. Okay. Una nga niya pa-check up din dito lang sa Hinubaan. Sa Hinubaan sa private. Okay. So ano ang advice ng doktor? Ang amal ng doktor, ang imo nga dugo, anong tawag nila, ang pula, mababa, ang puti, taas, typhoid, ang sakit sa akong bata. Okay. Naamo ng result din sa kwan. Mhm. White blood kag sa red blood abi nagataas ang puti niya sa pula. Okay, tapos? Wala mo ang kuan, napuli na kami sa balay. Okay. Bakla naman sang bulong, sang vitamins.
Tapos way man gyapon ga ipik ang bulong ang ginabakal kay ang amon duda basta may sabi hindi sa mag-ayo ang bata. Okay, okay. Tapos, Karon kay naluoy ni akon mga pamilya, gambal na nga dalon ta na sa doktor kay kulang ni sa dugo, tulungan ni sa dugo. Amo na ngambal. Kaya mo to, nag-decide lang kami, pag-abot sa nauhang, ang bata nyo, tulugungan ni dugo, dalaan nyo sa Bacolod, repair nyo dayon, kay dito tugungan ni. Pag-abot ni sa Bacolod, ang gikuan sa diri sa doktor, ipamangkot ko kung anong sakit, siling ko, ma'am, hindi ni siya makalakat, kay gigabutan ni sa unto. Siling na may lanat ni mo bata. okay. No, may lanat. Amo to. Ano pa? Siling ko, amo lang manama mo, man sa sipon. Na may ubo lang siya. Pero hindi nga ubo nga sige-sige. Dalom lang yung ubo ba? Dalom daw. Lunod bala iya lanat, sir. Okay. Talagsa man yung ubo. Pagkuha naman niya, pag gambal sa doktor niya, ay mo bata, may kuha na sa kuwan, yung suspect COVID. Mo to, nangakid ko nga mo ni, siling ko ma'am, hindi na COVID ang sakit akong bata, kaya kami nga pamilya, ara kami tanan sa sulod balay, dinalagaan na mo ni, dugan nun sa balay. So meaning, ano tabo sinadiri, pag-abot diragin muno, ano doktor, gid ko nurse ang naghambal sa imo, makakilala mo ihan? Diri bala sa may payag-payag, ni bala nga pula, amo na, dra man nag-tra ko ging kuan, interview. Okay, tapos tapos ginambalan ka nga ang suspetso nila, klaro honta ni suspect pa lang nila nga COVID-19 ang bata mo, may COVID-19. Suspect nila na COVID. Pero buhi pa ng bata mo yan sa paghambal nila. Buhi pa ang bata ko. Buhi pa. Kaibigan yung bata ko. Hindi na lang hindi na lang gani sa mga naog sa ambulansya. Okay. Kaya puli na akon. Okay, meaning, klarohon tatay, dira pa lang mismo sa may gwa sa hospital, diri sa emergency, kung may aras ang tent na nga pula, dira galing namuno mo, nga dira kaginhambalan sang nurse. Kaya nakabati ang akong bata. Okay, tapos? Kaya nakabalukot siya nga muna, sakit mo nga, hindi man COVID yung sakit. Okay. Kaya ang ambal sang driver sa ambulance niya, inyo na lang na ikanaog inyo nga pasyente kay tulugungan na dugo. Salig man ko nga matugungan akong bata. Pero why ko kadahom nga may sakit akong bata nga COVID. Kaya mo na ang pinding sa doktor nga dito sa amon. Okay, are may mga pamangkot ko sa imo nung daligid lang ha. Paghambal sang nurse nga posible suspitsa nila may COVID ang anak mo, anong ginhimo nila, may gintakod sila sa bata mo nga mga gamit, mga aparato daabi, ginpalayo ni siya sa ibang nga pasyente para baki kabalo kang COVID-19 nagapanglaton siya Anong ginhimo nila, may nakita kada? Wala man sila sa may gitakod, ma'am, pero wala sila sa may gitakod kay ako mismo nagtulod ko sa tulod sa may kuan kay akon gipamangkot ko anong resulta na sa akong bata. Huwag ko kakita. Okay, so ginpasulod nila. Ipatulod ko nila. Kaya nagawa man ang doktor ba lang nurse? Nag-istorya ni akong bata nga, ma'am, ay dok, mapuli ko dok mega hagat sa akong puli. Okay. May hagat ko na siya puli sa iya mahin sa iya nga kagulingon. Huna-huna, yeah. Okay. Nagwa ang doktor lang nurse, nagwa tapon na nag-istorya siya nga muni. Ang bata mo gali ging pangaluyagan ni kumang intanto ni. Seryoso ang mga doktor daw ko nurse gigistorya sa imo silang ulo engkanto ni. Seryoso ang ilambal sa akon. Kay kabalo ka ang aton nga medisina way ginigapati sa ulo engkanto sir mo prangkang istorya? Wala sila kapati. Sige ambal ko sa ila
na amo ng reaction sa akong bata. Mhm. Amo to nga nagsulod ko sa sulod. Ikutin akong bata, ma'am. Ay, Dok, akon mangkuton. Mhm. Tuod ba? Okay. Pag abot ko sa sulod, siling niya, Papa, makuli ka, Papa, may gagat sa akong pauli. Mhm. Mhm. Kaya nahadlok ko dire, kaya biri ko mapatay. O, amo na hambal sa akong bata. Mhm. Kaya gigutom na, tamangkot ko siya, nga, dahil gutom na ka? Oo, Papa, gutom na ako. Gusto ko magkaon. Nag-abot kami sinangat yun, alas 10 ng gabi, hasta amo ni oras, wala pa na kumpay ng bata. Okay. Oo. Kaya ang akon kuan ito, pagambal nga mo na mapuli siya, nagwa ko kagapon. Mhm. Oo, nga mapuli kami, kaya mo nang pinding sa doktor bla nga, suspikan nga COVID, pinadlok ang bata. Oo. Mo to, intagaan kami rilisan paper na para puli, 26,000 dayon ang ilagyan sa mon. Pila? 26,000. Diin ka mo, dira pa lang mo sa emergency pa lang, kung nasa kwarto na. Sa emergency room pa lang, wala pa sa kwarto akong bata. 26 mil na. Mhm. Oo. Okay. Okay, so dito na kita. Nagsaka na nga mo sa kwarto. Way pa. Way pa. Mhm. Okay. Way pa. Mhm. Tapos, mga alas 5 nga siya, paabot-abot na kung ano, Aha. kung makapuli ba kami kung hindi, Mhm. why man nga reaksyon niya, kinapamangkot ko sila nga akong bata nga para matugungan, Mhm. why man sila, ginatabat lang ko nga hulat lang da. Okay, aha. Amo lang na ilang ambal sa akon, hulat lang da. Okay. Mhm. Kaya ako ang plano, nga may ngagaw pala tugungan akong bata, kaya muna ang dugo, gidang importante. Okay, sige. Para magnubo ang aton nga storya sini Sir Edwin ano? So, in short, ang bata mo ginpasaka nila to sa ward o kon may separate na kwarto ni? Nag-decide na kami nga ikuha na lang, Admit? ano tawag ni? I-confine. I-admit siya. Okay, oo. Para matugungan sa dugo. Okay, sige. Na-admit na. Ito yun. Ipa-admit na lang namon. Kaya ilan na kami ginghadlok. Ginghadlok nila kami. Ang bata mo, may COVID ko, no? Mhm. Sige, tawagan nila ang kwan sa banwa. Mhm. Ang mga kwan dito, hindi kami papulion, kami COVID ko, no? Okay. Akong bata. So kung may COVID ginman bata mo, ginpalayo suspect pa lang na. Okay, suspect nila may COVID ni ginpalayo nila ni sa mga tao sa pasyente Suspect pa lang na nila sa akong bata. Mhm. Ang akon namin sa ila, kung may suspect nilang may COVID akong bata, nga gipasulod nila kung wala ko sang PPE nga para hindi ko matakdan. May ka proteksyon. Sulod. Oo. Protection sa akong lawas. Tapos ang gibisita bito nga nurse kag doktor may protection sila waay. Wala. Why man. Ako mamangkot na lang ko ha. Si pasyente mo, ang bata mo, may tupad siya sa katring nga ginahigdaan niya wala. May ara sir, may ara sa kabilog. So kung ginasuspitsuhan or suspected ginban nga may COVID-19 siya sa akon sinipaghangop, dapat gin-isolate na ni siya or gin-separate na ni siya. Dapat. So ara sagli sa ward may tupad siyang ibang nga pasyente. Okay, sige. So meaning hindi pa gid sigurado nga may COVID-19 ni siya. Okay. Hindi pa ganun sigurado. Ang ambal nila sa ako na muna, suspect pa lang. Okay, so kung ibutang tabitay king oras ko medyo nubo lang gid ni. Ibutang tabitay na patay gid ang bata mo, no? Sa sano na patay gid ang bata mo? Tagabi lang sir, mga alas 4. Kahapon sa hapon. Okay. Kagina sang aga. Kagina sang aga, kaagahon. Okay, alas 4. Pagkapatay sang bata mo, anong ginhimo nila? Anong ginpabalo nila sa imo sining aton nga mga doktor or nurse dira? Ang pabalo nila sa akon sir, ipatawag nila ko sa babaw sa dito sa may 6th floor to.
patawag ko nila mo nga oras, alas 3. Antes ko na balaan, mga alas 5 na. Okay. Nagtugid na sila sa akon nga mo ni. Patay Ang na. bata mo, gulpi lang nadula ang pulso. Oo, ang pulso sa bata ko. Okay. Siling ko, ma'am, anong nadula ang gulpi ang pulso sa bata ko nga. Huwag nyo ging sikaso. Huwag man sila nakasabat. Muna. Pero suliton ko pamangkot concern ko sining COVID-19 mo. Sa pagsaka mo to sa kwarto, nga ginpatawag ka na kayo na sang aga, may tupad to siya gyapon ang bata mo? Or away na to siya? Wala ko, sir. Wala ko nila ipapasok sa sulod. Kuanan ko nila nga bawal magsulod. Kaya amo na, bawal. Bawal na. Siya mo, na-admit na, pag namatay nga dito na siya na-admit sa babaw sa mga area nga COVID. Bigay dito sa Giimpon. Ginimpo na to siya. Dapat suspect pa lang, hindi na nila dapat ibutang. Hindi na to sila gid ba tudluan, no? Kung anong ila sa nga protocol, no? Pero amo na ang suspetso nila. So pagkatapos to ginhambal nila, ano din ang ginhambal nila? Kipatay ng bata mo, kuno i-cremate ini, ano ang sitwasyon? Walang hambal nila. Ang una-una, pirmahan ko kuno ang papeles sa bangkay. Amo to, naghidiyon ko. Wala na ko sa akong kulingon, wala na akong gipirmahan to ang kwan sa bata lagi na. Babaw. Kuling ko, di na akong bata, gusto ko malantaw. Hindi man sila magsugot. Kaya pirmahan ko nun ako ng bata, ang iyang release paper, ay para ang bata ko kuno mara madala puli. Okay. Amo na yung ilambal. Tapos, ang istorya nila, paano kung dito na kuno sa may ini sa morgue, kung masugot kuno dalon ba sa amon sa Banwa sa Hinubaan. Okay. Na siling nakon. Paano naman kung di namon madala? Kaya nabalot gali na. Siling ko ba si inyo na sunugon? Muna ako nambal. Anong hambal nila sa imo? Ang doktor sa babaw. Anong hambal nila sa imo? Sunugon nila or padala pa uli nila nga nakaputos lang? Muna nga nakaputos na. Putos na. Akong suspect, sunugon nila. Kaya nabalaan ako. Huwag sila gambal nga. Anong nakuanan. Kaya muna. Okay. Halin kayo na alas 4, alas 5, hasta subong ari ka pagyapon di sa ospital. Ari pa ako sa ospital subong. Huwag pa ko kita sa bangkay sa bata ko. Kaya hindi ka na pwede palang tawon to. Okay, sige. Ano nang ginahulat mo subong tay? Nga away pa nila ginrelease ang bangkay. Anong ginapangayo na sa imo? Akong ginapangayo, ang ang reaksyon sa akong bata, ang result sa positive sa akong bata, amo na akong ginahulat na lang subong. Dali gid lang. Nakapamangkot kasi ilatay ko na swab test ng bata mo, nakuhaan isa sang hinablang para mabalaan kung positive siya kung hindi. Blood sugar. Basta swab test ang tawag siya na, di lang tawag ka to sa technical no? Swab test lang, nakuhaan na hining bata mo ay. Huwag ko kabalo, sir, kung ikuhaan nila o wala, kaya hindi dami ko kapalapit, huwag man sila panugid. Huwag sila panugid. Ambal ganin nila ta akong giextrahan ko nila akong bata. Kaya wala man sila gipakita nga muning sakit mo bata. Okay. So subong ang ginahulat, may ginapaabot pa sila nga ihatag mo nga mga documents dito para makuha mong bata mo? Ano, sir? May ginapaabot pa sila nga ihatag mo to sa ilang nga mga papilis, abe, para ma-release ang bata mo? Ang papilis nga ihatag na ako sa ila? Oo, may ginapangayo sila sa imo ay. Why sila may ginapangayo nga papilis? So ano na lang ang ginahulat mo nga why pa nila gyapon ginrelease ning bangkay sa bata mo? Anong ambal nila? Buwas pa ko no mabalaan. Ang result sa kwan. Sa swab test dito? Oo. Amo na nga why ginpagwa na subong? Oo. Okay, sige. So suspetso COVID-19 pero nag-insister ikaw tay nga hindi niya COVID-19 bata mo? Ikaw tayo sa paglantaw mo, napatay ng bata mo sa COVID-19 o kung ano nga sitwasyon? Wala. Ang ako nga sitwasyon, pag kung sa akong bata, hindi na, why na napatay sa COVID-19.
hindi man COVID ang sakit niya sa akong bata. Galing amo na, no? Hindi daw makadeterminar. In the first place, hindi kita otoridad, hindi kita doktor. Pero ginarespeto ko ng imo sining ginapalayag. Tay, may pamangkot ko sa imo. Ang bata mo, sang dito ka mo sinubaan nga mayo pangya sinipanilag, nakalagaw-lagaw siya sa mga damo tao abi. Nakakadto siya sa piyak nga banwa, piyak nga probinsya abi dito sa Dumaguete. May nakaistorya siya nga mga tao abi nga may ara sang history bla nga base naghalin sa ibang nga lugar nga may dala nga COVID-19. Wala sir, wala. Ara lang na sa balay, ka Facebook lang na kay kabalo kami nga bawal. Okay. Way na sa dalagaw. Amo na ang akon na balaan kay ara gid ko nga amay. Kay ang akon pangita panagat lang kay wala man bawal man ka maglaod. Na pagsugod sila kapag kasakit, pinungan kami sila nagpagabot unto. Okay, pila gyud kabilog unto ning gingabot sa iyan eh? Isa lang kabilog na sir kay pagabot pero way ginanagabot kay nautod. Ano ni bag-ang ini or ano? Ang bag-ang ang gabot na. Oo. Pagkatapos to galing yan nag-jogging siya, no? Tapos nagpalutay siya. Oo. Aha. Ano gani kaina na mention mo to bata mo ano kay hilanat ubo no? Wala pa na siya ubo sir, wala pa na siya ubo. Hilanat ya. Ang hilanat wala pa man daw galuya lang balay lawas. Galuya lang lawas niya. Luya. Pangangapoy. Kapoy kuno ilakat. Daw nalupog siya abi, no? Nalupog siya kay hindi siya walo malakat. Inakarga ko na lang siya, mga twins siya balaw. Okay. So pila ka mo ka saan siya nagabot this sa Bacolod Hospital gani sa Corazon? Sang Sabado sang gabi mga alas 2. Sabado sang hapon. Sang gabi. Sang kaagahon. Patakon ba kagahon? Domingo sang kagahon. Domingo sang kaagahon las 2. So kaina sang aga siya napatay Lunes. Lunes. Mga 24 oras lang. Do mo sina, no? Sige. So kon ari din ka subong tay. Ari ko subong sa Bacolod. Ari ka sa Bacolod. Namin ko ara kada sa may hospital. Ari ko din sa may Basta ari ka din sa atubang sa hospital. Ari ko din sa Vincent Gapungko. May mga damo tao manda. Damo tao din, damo ga pandi. Okay. Kami din Ari lang isa ka punto naton mo. Kun di bang bata mo nakahalobilo mo papagabot sa hospital di mo, no? Sir? Nakakuan ka pa, nakaistorya ka pa, nakauyat ka pa sa iya, nakabulig-bulig ka pa sa iya. Bulig ka pa sa iya. Uyat pa ko siya, na istorya pa na akong gani dito sa sulod. Okay. So kon may COVID-19 ang bata mo, aton o himplo lang ni taya, or example lang ni. Kung positive giman ang bata mo sa COVID-19, isa ka na sa posible malatnan kay ikaw isa sa nagauyat-uyat sa iya. Ako galagat nagaistorya. Sir. So kung magpositive giman siya, pila na ka oras ang libot-libot mo kadamo na sang nalatnan mo kung maging positive ka man, way ka man ginhambalan nila nga tay diri ka lang anay, isolate ka na mo, hindi ka maglagaw. Kay base wala sila nagambal sir. Kita mo na ka lakshit ka kuano ang laksitive la. So, kung magpositive giman tuod, ang aton niya assuming lang ni tay, nablang gina humaom talang bla. Kung positive giman ang bata mo sa COVID-19, ikaw ang pinaka-first person nga nagauyat sa iya, nagaistorya, kag kung magtapik sa imo, ining COVID-19, palayo lang, aton niya, lantaw malang ni, subong nga lagaw-lagaw, kada bisan sino na lang na istorya mo, ti ano na lang yung sitwasyon, ta karon wala man ang advice sa hospital da, nga tay, pahimuyong kada tay, di ka na maglibot, wala man? Wala gid sir. Wala. Disgrasya eh. Wala gid sila gambal. Oy, are, ikaw amay ka. Ang bata mo may sakit na COVID, way sila gambal. Mga doktor nga muna. Nga pahigad ka to anay. Pahigad ka da. Dito kay tay, bakal ka face mask, hindi ka magpangistorya sa ibang nga tao, damo sina abi. Why good? Okay. Way sila gambal nga muna. Are isa pagid ka point na to, ano? Kon positive gid man, palayo lang, hindi, ano? Ay, ginpabalon na ninyo, inyo pamilya to sa inubaan nga i-quarantine to sila anay to, kay tidugay, tiniritos balay sa inyo to, na quarantine ito mga pamilya nyo. Subong, wala na kagwa, wala na may bisita to?
Wala sila Wala giwarang man. pinto subong, Wala wala. man. Ara sa Okay, sige. At least may ideya kita, no? And kita tay, ako nga nag-interview sa imo, nagapangamuyo gid ko nga negative lang ito yung bata mo, ha? Kay suspitso ka man lang ini mo, no? Kung suspect pa lang na. magpositive gid man, tibugtong burangos sa pagkadamo na sa magtatalapikan sini. May mga experience sa talan sa buong aksyonen sa local transmission diri sa Negros. Ikaw ang una nga amay mismo nagalagaw-lagaw ko na subong, so ako tayo nag-advise sa imo subong palayo-layo ka lang Negros sa mga tao datay way kita naga-discriminate sa imo. Ang ato lang naman diri nga hindi kita maglaton sa iban, pulo pa adjust ka lang nagamay tay, no? May face mask ka man datay. Gamismas man ko di. Sige. Amo ni tay, buwas manawag kulit sa imo tay ha, mamangkot kami kung anong result sa imo bata tay ha. Kag kung negative ini siya or positive ipabalot na gini sa publiko tay. Pero mga muyo kita nga negative lang gid kag makuha mo tong bata mo nga buo kag para mahaya mo to sa balay mo to. Oo, gani. Sige. Nakabalo ko ga monitor family mo subong. Tay salamat gid sa mga time, kalma lang kag mga muyo lang ang bata mo negative lang. Salamat gid tay ha. Salamat sir. Salamat gid. Yes, sir. Amo ginapon gid ko nga negative gid ang pansakit sa akong bata. May pamangkot ko tapusan tay ang bata mo way gid travel history no, lagaw sa ibang nga lugar. Sang na before nga ginhilanat siya. Wala gid sir, wala gid. Ara na sa balay. Kabalo ka mo na mga business subong mo. Sige tay, salamat gid. Mayong gabi sa imo. May gabi man sir. Yes sir, salamat tay. Salamat. Firing line. Si Tatay Edwin mga kaksyon, naglamig interview to sa iyo. Kaya gusto na ton ipasaysay ang sitwasyon mo, no? Suliton ta, kung matuod ang iya sini nga aligasyon, nga pag-abot pa lang dira sa may atubang sa emergency section an, wala, ang pasyente ara pa lang sa ambulance, ginpamangkot anong batyagan, palangapoy sa lawas, suno siya ginhambalan sa dayon nga, base may COVID-19 ang bata mo. Action firing line. Yan mo na, naulanan ka lang tuya karon niya kag naghilana at hambalon mo may COVID-19. Kag kung may COVID-19 gid man, tiyan ang mga protections gin provide. Ura mismo, tiyan balsang tatay sa Wayman, gintupad man lang to kaning pasyenteng bata ko sulod to sa may iban panto nga pasyente ko ni Klobos na karon. Di ba ginbutangan man na ganida sa mga tent da para dira i-separate dayon kung anong imo nga sitwasyon. Kita mo na may mga tao na nga nag-receive, na nga may mga astronaut na sila, kumpleto sa mga PPS na sila, mga protection sa lawas sila. Pero why kita yung naghatag conclusion diya? Ini mga pananawan ng naton based sa palayag ni tatay. Why man tayo nagakwanda sa taga Corazon Locsina. So, ari pagid, suliton ko, kung positive gid man, is tatay galagaw-lagaw, halin kay na alas 5 sang aga, sa nasinon na istorya das dalomda, may mask siya, pero hindi mo na malikawan. Di ba? Tino na lang na karon. Kung positive gin man ang bata ni tatay, mapamilya ito sila balay, ganyan to subong. May mga lockdown na to, may mga kung ano-ano na lang. Di ka magpositive na, amo pa ng panglinag sanay ta sa contact tracing. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon ini. Pero hulaton ta. Kay si tatay, hindi doktor. Na? Si tatay, nakabaton gid lamang sa information alin sa mga authorities sa hospital. Ora mismo kita diri, way kita gapati 100%. Aligasyon gani mo. Pero aton pananawan malang base sa iya sining palayag. Kabay pa nga initanan, hindi mangin matuod. Kay kung matuod, disgrasya. Action Brian Morden. Action firing line. Swerte nga sitwasyon ini, kabay pa nga ang safety gid ma tsakto na, no? Tsakto ginaya. Las 8 pa ito sa tabi. Tsakto na action ends. Commercial na galing imo, no? Safeguard gali ya. Abi ko safety. Abi ko safety na dalom. Safeguard gali commercial. Hindi kaya ang topic ko bala parte sa COVID-19, safeguard man mo, no? Nagsalusan to, mabala nga dapat ng safety nets na blang. Actually, tatay, na masaka to di kinasaksyon radyo. Hindi lang. Dire lang kas dalom tay. Action firing line. Ngayon yoho mo lang tadi, pero kulbaan ko. No? Kahit syempre, kadamo na sang mga tao da tubangin mo. Sa sinpo na lang. So, kabay pa, no? Kabay pa.
Last 8:58 ang una bolyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines imported ini food supplement nga makapabakod sa aton nga immune system. Nugibla kadlaw aksyonan kay ga-endorse kani. Gindala din sa pungsod Pilipinas para makatilaw man kita. Bulig protections lawas tala binigid subong sa mga balatian nga doon mo namang pans palibotan, no? Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension sila siniklinika sa GA Esteban Building, Lacson Street diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Pagbalik naton, hindi ko magalinda mga viewers naton. Kaya ang interviewon naton anak ni Lolo Cesar Magbanwa. Si Lolo Cesar Magbanwa, apo niya si Barangay Kapitan Robin James Miranda sang Barangay 35 nga nagkontrobersyal subong bangod sining COVID-19. Pero hindi ni siya kanya sa SAP iniya. Action firing line. Nga ang lolo ni Kapitan Miranda kuno suno sa report according sa mga tagreklamo against Kapitan Miranda and 26 others nga nakabaton si lolo sang 6,000 pero ini GSIS pensioner. Subo nga gabi may pagklaro diring bata. Gusto ya klarohon. Why man tiya di man tiya way ko gambal siya pati kamo din siya sining explanation. Pero klarohon niya kay kon may senior action Henry, may junior mo. Action firing line. Ang kinalain ang senior junior lang pero siya na specific karon barangay 35. Pamati kamo da sigurado ko 90% sumaksyonan nga pamati sa barangay 35. Nga 90% na aksyonan. Tiway na may include mga bata, tulog na ni sila na. Action firing line. Pagbalik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang
regular nga safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular nga safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular nga safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization.
ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2018. Padayon mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwede. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:20. Gina-endorso naton mga kaaksyon ang pag-ayos ang inyo sining buwas damlag. Ano ba lang pwede mabulig naton diri sa pagpaayos ang inyo sining buwas damlag? Sa mga ginikanan naton dira ang inyo sining kabataan dapat nga maka-eskwela gihapon apisar sining pandemya subong sa bugos iyang kalibutan nga gina eksperyensya naton subong mga kaaksyon.
Kay ang mga bulutuan subong nagatinguha gid nga makatudlo sa mga kabataan via online, modular, kagiban pa nga mga metodo. Pero ariyo, gina-endorso naton sa inyo ang First Academy of Skills and Technology. Ini nagataniyag sila sang Senior High Tracks Academics kangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science. Mayaraman sila sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Cookery NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Products NC2. No? Pwede man ka visit kamo sa ilang sining website sa www.firstacademy-bacolod.com or bisita kamo sila sining office mismo sa RMD Building, Block 25, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod. Pagitaan nyo lang si Ma'am Rizalyn Dormido or pwede man katawag gani sa 780-9035 mga kaksyan. Kaya naman sa First Academy of Skills and Technology, be the first all the way globally. Action firing line. Ginendorso taman sa inyo mga kaksyon ang DTX 500. Ining DTX 500 mga kaksyon, dako ginibulig sa aton sini ikaayong lawas. Suplemento ini para makabulig prevention. Sa naman nga sa isang balatian, most likely, ang iya sining mabuligan amo ang pagtaas ang sugar mo dira, no? Ini anti-diabetic, aras anti-diabetic properties. Charintin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kangay sa epekto sang insulin ining DTX 500. Action Brian Morden. Action firing line. Mayong gabi lang sa mga utod naton nga naga-monitor harin pa kay na tob-tob sini nga mga tiniyon kay Eleanor Haya. Mayong gabi Action Bri, watching live Makati City, Metro Manila. Tamyo lang sa pamilya niya sa Barangay Mansilingan. Si Neil Resh naman niya, tinirepe. Good evening, Action Bri. Ask lang ko ano requirements. Kung dirihalin sa Oriental Makadto da Bacolod, kay mapa-check up lang kami tani. So far, daway na gidman, ano? Pakita lang kamo ID, kag kung mera kamo na kwan, referral, abi, ano nga mga sitwasyon. Maricon Baga Celestre, pwede makakuha barangay clearance, no? Pension din lang kamo na sa kwan, kay kung mga medical na yan, may mga consideration nila. Si March Rilio naman, good evening, watching from Fortune Town, Bacolod. Salamat. Si Ana Mandri Gusrob, kadelikado na gigili subong kay mga hospital, no? Maski hindi COVID, kag wala pa ang result, kag wala evidence of autopsy if what is the real cause kuno, pero COVID dayon ang conclusion. Kag diretso cremate. So far ang interview to kay na way pagidman to, na? Si Bambi Padermal naga-monitor man, si Daniel Ravina. Good evening, Exo Brian. Always kami naga-monitor. Greet ko lang with son Jacob from Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Stay at home. Stay safe. God bless. Salamat nila sa inyo mga ka-aksyon. Action firing line. Okay, ang iba naton nga mga mensahe, check naton sa piyak nga side abi, na. Salamat gid sa mga listeners naton. Kaya hindi na magtawag palihog, kay gabasa kita. Good evening, Action Bri. As lang ko, din dampi ang station sa Action Radio man. Raymond niya, no? Ari kami sa tubang sang Provincial Hospital. Good evening, Action Bri. Greet ko lang Mama Muna, Mama Ronel, Tito Randy, Lola Erlinda, Mama Rosini, Mama Sally, Papa Berto. Thanks. Good Raymond Legaspi Pineda. Salamat, Gid Rosini. Kay nagabot siyang ugangan, wala pa natungan dugo. Lunes ang gabi siya gindala alas 2 ang kagahon. Siya nang abot sa Corazon, Locsin. Hindi magtawag palihog ay gabasa ko. Patay gid to siya, gin-injeksyonan to siya. Wednesday hapon, tapos barinahan ang baba iya. Kay may busal ang ilong kag baba. Hindi, kasabad sang gatawag na purya gaba. Action firing line. Sino man, nagamonitor ning 0910, ang punta 208. Basig ka pamati ka na subong, once ka nagabasa kita, hindi sa katawag. Please lang ay. Kaya do drip ako. Okay na, sige. Kaya kanugon, blas ang aton siningi panahon. Okay. Sino ning nag-aaway sa akon man? Hambalyak ko no. Hindi ko lang pagbasahon na.
Kay basi way pa ni siya blayama. Basi may pero mini siya nga text diri sa akon. Oo. Halos gabi ga kwan. Ano ni siya nga hunghungan man nga nagapangila. Number ya 0951-5832-333. Oh, kuha ni siya. Halimaw ni siya. Online sa firing line. Sa aton nga linya mga kaaksyon, si Ma'am Cheryl Magbanwa, no? Si Ma'am Cheryl Magbanwa, residente sa Barangay 35 diri sa siyudad sa Bacolod. Anak ini siya ni Tatay Cesar Magbanwa, or si Lolo Cesar Magbanwa, no? May gusto lang siya klarohon. Ini may koneksyon sa mga kamog-kamog na nagaluntad dira Subong. Sa Barangay 35, may koneksyon ini sa SAP. Action firing line. Connection sa SAP. Pero siya lang pambalonta, no? Kaysa nagligad nga Sabado, na-interview ko diri ang tatlo tanan ka mga apat sa gali mo. Ka mga residente nga sila ni ang nag-file sang kaso bato kay Barangay Kapitan Miranda. May koneksyon gani sa SAP nga mga anomaluso irregularidad sa pagpanagtag sining 6,000 pesos. Isa diri sa na-filean sang kaso amo si Lolo Cesar Miranda. Si Lolo Cesar Miranda, lolo ni Barangay Kapitan Robin James Miranda. Nga isa ka pensyonado sang GSIS. Check tadi karon kung pilang ginabaton, no? So, suno iya sa report, sang tatlo diri, nga nakabaton ining tigulang. Nga kung isipon, ginidigid pwede. Una-una, GSIS, pensioner siya. Ikadua, apo niya kapitan sang barangay. Damo na bla? Hindi gid pwede. Action firing line. Pero nadala nga niya sa pag-file sang kaso, proklarohon tagid niya. Sa aton nga linya si Ma'am Cheryl Magbanwa. Ma'am, good evening. Mayong gabi man. Action Brian, mayong gabi. Salamat gid ano sa imo sining chimpo sa pagsaka diri kina kag subong naka-interview na kita, no? Ma'am, klarohon talang ano ka ni tatay ni Lolo Cesar Magbanwa gani? Ako si Cheryl Magbanwa Ibanez, batay ako. Bata ya ikaw. Ano mo si Kapitan Miranda? Hinablos ko sa... Hinablos mo siya, meaning ang iloy ni Kapitan Miranda o kung amay, utod mo. Ang iya iloy, utod ang iya uloy. Magulang mo? Oo, magulang ko. Okay, sige. Para bato-batuhon ta na lang ni, no? Ma'am, okay, sige. Nagpa-interview ka para para klarohon ang ano gito gani. Ma'am, go ahead. Nang gusto ko lang klaroon, bala nga ang amay ko nga si Cesar Magbanwa Senior, why niya kakwasang SAP. Ari siya sa subong sa tupad ko, kay gusto siya din magambal. GSIS pensioner ni siya. Ilang ginabaton ni tatay gani? Pilang ginabaton ni tatay sa GSIS? 5,500 ang bulan niya. Okay. So kung basihan kung basihan ng 5,500 pesos, hindi gid siya kwalipikado nga magbaton sining 6,000. Oo. Okay, sige. So paano nga na suspikan ini siya kag nadalakip gani ngalan niya to nga nakabaton sang 6,000 siya gid bala ato? Hindi ni siya senior ni saya. Siya niya pensioner sa GSIS, pensioner ni siya. Ari siya sa buong sa tupad ko, gusto siya mismo mambal. Okay. Para mabalaan sa tanan nga wala kami na binutig. Na-stress gini siya katama. Pati kami na-stress man katama. So sino to nagbaton? Brian, ari siya sa tupad ko. Dali gid lang. Dali gid lang. Sige, pistorya ko kay Lolo be. Ari ta. Si Lolo. Si Lolo na niya, no? Lo, may gabi, Lo? Mayang gabi, si Action Brian Mordenia sa Action Radio Bacolod, Ako si Cesar Magbanwa Senior. Senior. 78 years old. 78 ka na, tay. Lolo. BCIS. Oo. BCIS. Prisoner. Prisionado. Okay. So, nakabaton ka tayo sa Ismail? Why ko sa bato sang kortla na niya nga sap niya nga. Tinga ang nabutang ngalan mo, ikaw ginmantong ginareklamo nila? Reklamo nila nga nakakuha ko, wala ko nakakuha na. Impunado ko ng gobyerno niya.
Oh, so sinoto ya si Cesar Magbanwa nga nakabaton sa Ismail nga to sa listahan. Amo, sino na Hmm. Ano Action Bayan. Oh. Action Bayan. Mhm. Ang akon to ya si Cesar Magbanwa Junior to ya nakabaton. That's why. Amo nang ginapangita ko nga That's sa bat. why. Oo, Mm. so meaning si tatay senior ang bata to amo tong junior nga nakabaton. Oo. Oh, may pamatuod kada nga nakabaton gitong junior gid man. Oo. Damay amo tong sir, damay litrato tada gina Sir El Rey no? Nga ginpadala ko si mo tong damay ngalan bla. Oo, nga nagabit-bit siya sa 6,000 pesos. Pakipakita, Sir Be. Okay. So, ano ang mangba? Ang junior, amo to Cesar Magbanwa Junior. Oo. Amo to yung nakabaton. Ito piho, gidya nga nakabaton. Oo. Hmm. Buhay kaya sa tatay kuya. Amo na ginapagbato namon kana strategy ang amay namon. Mhm. So, ano na butang to? Senior gid man how? Sa may listahan to sang... Senior kaya ang din Ah, ang ilang naging kaso din kasuwa nila senior kaya. Senior gid na butang? Senior kaya. Ang kwan niya, ang tuwag na to ng pagbaton sa 6,000 senior man nabutang gid dito. Junior. Hindi, ang sa nakabaton tiya sa listahan, junior. Oo. Okay, ang ginkasuhan, senior. Senior. Ay, ano nga sistema ini. So, mo na nga gina-insister nyo nga wala gidya kalabot-labot ni Slolo ni. Oo. Pero ang gagwa nga balita, gidya dra sa inyo, si Lulo gidyang basi nagsala lang, si Lulo gidyang ginfailan kaso? Ginfailan si Lolo kaya kay GSIS pensioner kaya lagi butang grandfather of Robin James Miranda kaya lagi butang. Oh, kag isa pa ining junior nga nagbaton, hindi man GSIS da. Hindi sa GSIS. Tiya mo ni nga doon nagsulisas, ginigalin. Oo, amo ginano namon ang Action Brian kay Gabi yan na stress diyan ako na may. Mhm. So okay. Nagbato kini namon niya Brian. Aha. So nakabato na kamo sang kwan abi so pwena dira magasabat na kamo. Way pa man dinaulat-ulat man namon. Mhm. So anong ginhimo nyo nga pamilya angot sini ngeti kaya Pare na subong na kami subong na pa-blatter na kami. Na kami makaulat na lang kami sang ilang ipatawag sila sa barangay kung matubang sila kung hindi ipasaka gini namon ang kaso. Okay, kita ko ding litrato ni Cesar Magbanwa Jr. Amo ning in-provide mo diri, no? Oo. Amo ning nagauyat siya sang iya pangalan. Kag may hindi ko gid ba sa kamot ya ding may junior, ini kon senior, junior gid man kag siya ning junior ya. Junior ginaya. Kag siya Hindi kami nga buti, doon nga pakita, ganila nga binuti ka nga, amo na lang, dutaya na lang tumayimpito, sikat, itong di na pagbato, yung iya nga, lolo, mawaya kakwa, amo ginaya nga, amo hindi ya kami butigon, amo na, hindi sa gusto ma-stress iya lolo. Okay. So ang junior ni Way ni malakip sa kaso mo ning klarohon tagidi. May malakip sa kaso kundi senior gid lamang. Sige, nakapablatter naman ka mo liwat be. Ang pagklaro mo liwat be, go ahead ma'am para makabati din taga Barangay 35. Hello ma'am. Anong gusto mo ihambaliwat sa taga Barangay 35 kag sa nagapamati sa aton subong? Sa tanan na gapamati da sa bilong nga 35, gusto ko lang klarohon nga si tatay kuya Cesar Magbanwa Senior wala kakwasang staff nga 6,000. Di sa pensioner ni siya. Hindi nyo kami pagambalon nga butigon. Hindi nyo kami pagpakuyaan nga mong katigulangan kay nagtigulangan ni sa barangay 35 buhay niya. Hindi niya gubang iyang ngalan. Amo na naman ba ko sa inyo? Pura na nga estasyon libot yun na. Maluoy lang kamo Tulat-tulat lang kamo kami oras man kamo nga para sa inyo. Okay. Sige. At least subong gabi na klaro. Yes, salamat. Salamat gid jang imong aging bulig ha. Yes, kami diri sa Action Radio once nga may magkadto di akomodaron gid namon. Agad mapabatian ang inyo sa inyo side. Sige. Salamat. May gabi. Madaming salamat. Yes, salamat. Sige. Action Firing Line.
Cheryl Magbanwa, ang anak ni Cesar Magbanwa Sr., mga kaksyon. Te, amo tong pagklaro nila. May litrato to nang iya sining utod mo, nga junior. Nga mo nakabato niya sang 6,000. Aratod nga uyatod ka 6,000 mo. Ti ang lulo, amo yang nafasakaan kaso. Pero ti ang korte na ni magadeterminar sini, no? Kung paano la determinahon ini, kag itong tatlo nga nagkadto, di mga names man ko sa ilaga, monitor ni sila Grosbong, sinogid lang inyo ginatudlo, dihaw, si senior o kon si junior. Kabudlay nga sistema, no? So, ang senior subong, 78 anyos gali, no? Tiga lalaki ng tigulang, naka-wheelchair na lang daan, no? Pero okay pa siya, baskog pa, no? Tiyang junior, ati mas okay pag hindi kiti galing kayong junior gani pangihaw o braya sa mga remedyo general. Grabing halit ni Sak. Anyways, at least napabati tang ila sining side mga kaksyon sang ini nga pamilya. Kag nabatian sang halos barangay 35 na subong nga amo nagli ang sitwasyon dira. Pero tiyan mo na sila mismo nakapablatter na against sining naglawag sa ngalan sang amay kang nadala sa gid sa pag-file kaso sa alwat, suliton tang korte gihapon ang may ara sang desisyon dire. Action Firing Line. Okay, may endorse ko na liwat, no? Masinaga monitor ding 0951-5832-333. Maga-endorso ko sa imo sang akon sining Evergreen Herbal Capsule. Masinaga antos kada sang imo sining balatian, ari prevention sa imo balatian, no? Mag-Evergreen sang tawo, no? Ilabi na gid kon para yun sa nagatek sa akon diri nga basi guro lagtok na ni siya guro ya. Balansihon ni ang imo sininga lawas ko naka Evergreen Herbal Capsule ka. Kalingi kon lagtok ka na dapat sa mental hospital ka na ni dalon. Hindi ka na ni guro madala sa mga herbal di ka ni guro ng 2x2 ka na lang guro. Blood sugar mo taas, uric acid mo taas man. Bad cholesterol mo da, hyperacidity, sobrang asin, creatinine kag iban pa, mag-Evergreen Herbal Capsule. May vitamin A ni siya, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. 7 kasangkap diri ngin tingob mga utan kag mga kwan inyo. Mga vitamina diri yo. Amo ning turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Na? Ini mga produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center mga kaksyon. Mabakal ini sa halos tanan nga mga butika. Ang Evergreen Herbal Capsule na magkontra pa rin siya karon gani sa ganindorso ko, isugid ko ni siya kay Doc Hico mo para si Doc Hico ni matampuyong sa iya. Ini siya nga tawo nga sagi kahilabot sa akon di. Hindi ko yan noy old type sang broadcaster. Nga kung sagi mo kapahog-pahog dira, mahipos lang. Ang mga nyo, nga mga iskolar subong sa broadcast, ya ibahon mo yan nonoy. Basi mahabiyugan ka sang 2x2 na ka may dalang lansang maungot stingkoy. Action Firing Line. 4 pa lang kada lumon. Las 8:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
patuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:53. Ginaindorso naton sa inyo. Ari ugtas naman ni siya mo. Ang may TC, no? Ang alkaline nga may arasang dalagi lang. Alkaline nga may arasang vitamin C mga kaksyon, ginaedukar, ginabalanse niya, ginapabakod pa ang immune system sa isa ka tawo. Amo ni ang may TC nga nagatap na sa tanan nga mga infection, ubo, sipon, trangkaso, kag iban pa, no? Para sa manami nga combination sining may TC mga kaksyon, amo ni ang upod niya nga Zanton Plus Herbal Capsule. Ang Zanton Plus Herbal Capsule naman niya, mga kwan ini, may ara inisang puno, inisang anti-inflammatory compounds, kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag nga parte sang inyo lawas. Ilabi na gid ang arthritis, dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, kag fatty liver. Subong pa, madamo pangiban. Zanton Plus Herbal Capsule kag may TC. Amo ning the best nga combination. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. May gabi lang sa kay Bingsky Dagumboy. Good evening, Aksyon Brian. Always watching live. Villamonte, tumandok sa Manghanoy, La Castiliana. Stay safe and God bless sa aton tanan. Salamat. Si Marilo Riboldal Albalos. Naga-monitor man. Good evening, Aksyon Brian. Lawrence James Ibanez, go Lolo, kaya mo na. Si Lolo, gina namin niya. Shirley Mandate naman niya, good evening, so Brian, monitor gid ko permis ang imo program. Kada gabi, ginatamyaw ko lang dira sa barangay 35, akon sini nga bata, FB Live mana, from Metro Manila. God bless. Lawrence, okay, nabasa ko na kina, na? Si Nene, nadula. Okay, sige. Okay, di na ito nagkadtuman. Si Mylene Siriaco Turicarion, good evening, Action Brian, pamati kami di sa Ibi Magalona. Diri sa may damgo ko, no? Salamat. Si John Dale Milusa naman niya, ang hazard pay sang aton mga frontliners sa hospital nga under sa provincial dina nagtahaw na o kon ginakabig or ginabinag-binag panila pila batukod nila ahay. Mangkoton trabi. Rico Esclabanan, good evening, Action Brian, dapat i-secure niya nila si tatay kaya damo daw da sa hospital. That's why in question ta kay nanay, no? Si Tita Alpabito Stellar naga-monitor man sa Barangay Sumag. Helen West Naraman, Jose Mongcal Torilla nagatutok naman. Bibing Dagia Bautista, salamat gid, no? Good PM, Action Brian, monitor lang kami ni Lizares live. Keep safe. Salamat. Anali Oy nagatutok man sa Siria Tinion. Posible ko na nabughat ato na infeksyon atong kwan, atong napatay.
nagjogging, nagpalutay, nagpahilot ka ng sistema. Sige, ang iban pa naton nga minsay mga kaaksyon sa aton sinipagpangalagad. Anyways, subong nga gabi nagwa ang panibag-o iyang results ang swab test mga kaaksyon kag iban pa sang COVID-19 diri sa Western Visayas. Ang aktibo subong ara sa 311 sa bugos nga Western Visayas 311 aktibo nga kaso sining COVID-19. Ang naka-recover diri ara na sa 471. So total ara sa 997 gidyang confirmed cases diri sa atan. 15 ang patay mga kaaksyon sa Western Visayas. Tonight, ang Negros Occidental may ara sang 4 nga nag-positive again sining COVID-19. Amo ning taga Himamaylan, isa ka 32 anyos babayi, taga Ibimagalona, 33 anyos lalaki ini. Victorias City, 27 anyos lalaki man. May taga Toboso, 33 anyos babayi mga kaaksyon. Amo na yung taga Negros Occidental, 4. Ang sa Bacolod, amo ning damo-damo gido. Sa Bacolod may ara sang 29 anyos lalaki, 28 anyos lalaki man, 30 anyos lalaki, 26 babayi, 53 babayi, 39 lalaki, 50 anyos babayi, 23 lalaki, 25 lalaki. May ari pagidiri, May ara sang 34 anyos babayi, 24 anyos lalaki, 25 anyos lalaki, 64 anyos babayi, kag 52 anyos nga babayi mga kaaksyon. Suma total sa Bacolod gilamang 14 subong adlaw. May mga recoveries man may mga naka-recover man sining nasambit iya nga COVID-19 mga kaaksyon. Amo ning maayong balita kay hindi lang iya kay puro ang naka-recover subong nga adlaw ganiho sa bugos nga Western Visayas. Pila kabilog ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ang nakabag o naka-recover sa buong aksyonan. Ang taga Negros Occidental, taga Himamayla, Negros Occidental, naka-recover ini kag 2 gikan sa Sagay. Congratulations kag hilgid sila sang kwan aton mahal nga Ginoo. Wala sa Bacolod noon nga nag-recover sa aksyonan, damo dito sa piyak nga probinsya. Sige lang, importante nga may nagka-recover sining COVID-19. Sige, kulabos na kita sa aton sining nga oras, sa aton sining nga pagpangalaga. Dangway ko na lambot basa pasensya gid kay mas nauna kita sa mga issue na to, sa aton sining nga pagpangalagan. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department mga kaaksyon, buwas maghilibati kita sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!